nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3, Action Radio Philippine Standard Time. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. I-check naton lakas ang panahon sini matiniyon makaksyon pero alang-alang aton sini nga Provincial Disaster Management Program Division. Pero amo na, ang reminders naton, kita mismo dapat nakahibalo na kita sa aton sining pagpanilag sa aton kaugalingon kung nakatsang panahon ang paghahambalan. So far, matulot-tawhay man palibot ta. Wa isang reported abing may mga may mga gina-check karon naton sa nga pag-asa nga may malain nga sitwasyon sang panahon, matulot-tawhay kita mga kaksyon. That's why sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay, sa idalom sang taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang, 24/7. Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan, ari ang pinaka-importante pagid sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina,
Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:07 na subong nga adlaw, yari kita sa Martes, Abril 27, 2021. Bukas ng aton sini nga Facebook page pagi sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube, plus ang aton sini nga Twitter account. Ang aton tini nga text hotline, ari sa 0963-757-0874. Suliton ko, 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Kapangabay lang ko, nasa mga utod naton, 2 to 3 liners lang. Ang inyo sini nga mga mensahe para matalalapod na kumabasa tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Toblas 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Daw na anad ang sunog kahapon, mga 5 takna sang hapon, sunog sa Nipchon, Barangay Singkang Airport. Sining nga hapon na naman, amo-amo man nga mga inuras sa Barangay 23, 3 kapuloy-an ang gintupok na naman sang kalayo. Aksyon Firing Line. Halalong gid mga kaaksyon, delikado maning sunog-sunog nga ini. Ang inyo sini nga mga linya sang kuryente dira, ang mga wires ninyo, if daan na gani, paki-report na lang dahil sa Sineco, or kamo mismo, kabalo kong mag-ilis, abidra kay within sa area sang inyo sini nga puloy-an abe, i-off nyo lang ang inyo sini nga main switch dira para ma-check nyo ina kay kadelikado gid subong ka init sang panahon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, ang atong naluthangan kahapon nga lalaki nga ra sa hospital, kuning asawa niya to kon live-in partner niya patay gid ato dira sa may Villamonte ti sa ini pa failan sang kaso, Ang lalaki, ang kaso mga kaaksyon, direct assault kag subong man kaso iya sa idalom sa 9165, Republic Act 9165, nagahupot sang illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Samtang sa probinsya nga balita mga kaaksyon, natalana sa maabot nga Biyernes, Abril 30, babakuna na si Governor Eugenio C. Lacson upod sa 3 ka mga senior citizen nga mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Sinovac ang bakuna ni Lacson kag ang 3 ka mga alkalde mga kaaksyon, kag AstraZeneca naman ang pila ka mga miyembro sa mga board members kag mga head departments dira sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon kon may ara sang mga substitution nga ginatawag substitute. Aksyon Firing Line. Tinaka-preparar na ang ining bakuna kay Governor Lacson. Aksyon Firing Line.
Samtang ang iban nga balita, malapit na gid mga bukasa ang molecular laboratory nga ipahamtang dira sa Valladolid mga Kaksyon District Hospital. Madungag-dungagan kag mas mapadasig pagid ang result sa mga RT-PCR test naton diri kon COVID-19 ang paghahambalan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Firing line. Ga hingagaw kag amat-amat dugang sa mga pasilidad para mas mapadasig kag ma-improve pagid kung COVID-19 paghambalan kabalo kamo si COVID-19 medyo madugay-dugay pagining tiner niya diri sa aton palibot. So kinanglan ng aton sini nga gobyerno naga-innovate man ka nagadugang sa mga pasilidad nga makabulig kung paano naton ini ma-detect kag madasig ang mga results. Firing line. Ang balita gikan diri sa syudad sa Bacolod Task Force Disiplina adlaw-adlaw nga maga-monitor sa mga nagapila para magkuha sang numero dira sa Comelec Bacolod mga Kaksyon. Firing line. Hinali man lang tuod nga dumamo ang magparehistro dira sa Comelec sang nagparehistro man si former 3rd District Congressman Albi Benitez. Pero daw kung ako patulokon, duway man ni connection gusto lang niya sa mga tao magparehistro kiti right naton iya nga makabuto kita. Firing line. Dibla right naton nga makabuto kita. Kag kung magparehistro gid man sila, kung diin sila halin nga mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental, diretso na nilaya kay demokrasya man kita ayhan. Tingasagi tariya kada mulay nga i-connect ni kay Albi Benitez anong labot ni Benitez kon ang individual dira magparehistro. Firing line. Samtang pila ka kapitan, konsihal kag department head sa Bacolod nakabato na sang first dose sang COVID-19 vaccine mga Kaksyon. Firing line. Maayo gid amat-amat sa mga amat-amat sa mga aton sini nga mga public officials nga mabakunahan na serve as nangin model sila sa mga utod pa naton nga ti inang may aras ang kahadlok magpabakuna. Kay prangka nga istorya, ang pumuloyo may kahadlok kid gihapon. Ilabi na gid nga hindi ini mandatory ang ining bakuna nga ini tiway niya pilitay. Firing line. Ang karnan ko na lang politikan. Kabalo ka kada gabi, ang politika sa Bacolod do ginabantayan. Firing line. Ari di ang excitement subong politika sa Bacolod mo ang Negros Occidental why na to. Firing line. Dito tinag-merge sa nadaan ang Love Negros kag ang Yunega daan nga mga political parties amo ni mga dalagko da nga grupo. Nag-merge na sila dati daway na gid sang tuman ka excite nga balantayan mo politika sa probinsya. Ang balantayan diri sa syudad sang Bacolod mga Kaksyon. Firing line. Kung di kagabi mo no ko sinyo, kung maglibot-libot si Benitez nga hindi maglampa sa boundary diri sa Maydalan, Burgos, alams na nga kung magpapili gid man siya basi kongresista sa 2nd district or another district sa Bacolod kung matunga gid man. Firing line. Oy, lumapaw Action Ilre. Lumapaw sa boundary niya. Si Benitez aksyonan, nakalambot to siya lagaw sa Neptune sa Singkang Airport. Firing line. Tikon duhaon ang distrito sa Bacolod. Naglapaw to siya sa lain nga distrito. Kung matagayon, ginman abe, ginahulat ko buwas ko may duso nga resolution nga tungaon ang distrito o kung Bacolod sa 2 ka distrito, buwas nga adlaw mo sa regular nga session sang konsiho. Firing line. Tika naglapaw sa boundary niya. Sa boundary. Ato to sa may Singkang. Tinong padalagana niya, sino kahalata na gina? Firing line. Pwede man kongresista sa Lone District, abi. Pwede man mayor sa sulod sa Bacolod mismo. Daw umuamo na, abi. Ano tong chismis kay na nabaton ko man? Tuod to aksyonan? Tuod to? Tig 5 mil to? Tuod to? Dudi pag rin sa manugid. Firing line. Purti, no? Basa na lang mo sa Facebook ko da. Kung may account ka mo ni Maldito kag ni Brian Morden, check nyo da. Kung anong ginhimo ni Benitez to sa may Neptune, Singkang Airport. Firing line. Kag nagsumalangay sila ha. I don't know kung
kay balo ang isa kang isa sa ilang duha or aksidente lang gid nga nagtabuay to sila ni Lone District Congressman Greg Gasataya. Ti spotted gid nga istoryanay sila nga duha. Ara man nga kursimano si abang lingkod Representative Stephen Paduano nga nagalantaw sila kay kabalo ka. Si Greg Porti ka taas ni nga tawo, si Benitez taas man. Sad to say si Sir Karap si Nubo Bladjotay. Tatlo to sila kay nagatubangay. Ti dasig yang litrato so kit-anay sila. Pero ay takbalo kon natabuan gid lang. Action firing line. Amo mala na balita ko sa inyo, parte politika mat-amaton talang kiti mo wala nang kaganapan. Kumbaga everyday may ara sa mga hitabo diri sa Bacolod kon politika ang pagahambalan. Action Brian Borden. Action firing line. Suliton ko lang ha, mismo si Albi Benitez wala iya sang declaration pa. Dira tanan na mabalaan sa Oktubre kung mag-file siya sang COC. As long as nga wala sang declaration, wala sang mga kung ano dira abi nga final nga desisyon abi, ining ato niya mga haom-haom gid lamang. Ginapresyum naton ang gesture kag ang ginapakita, ang tiyog-tiyog ni Benitez diri sa Bacolod. I hope you maintindihan nyo. Hahom-haom gid lamang. Ini pananawan ko na. Kamo da sigurado ko may pananawan man kamo. Himuon ta na lang ning himuon ta na lang ning sahog sa aton nga program kada gabi. Kay hindi kamo sang sahog, Bisaya term sang panakot. Action firing line. Aha. Kung sa Tagalog pa, buwas na lang na. Action Brian Borden. Action firing line. Ang balita makaksyon sa national, disgrasya gid kay ang Makati Prosecutor's Office ginbasura ang kaso nga rape with homicide. Batok sa 11 tanan kag natudlo suspetsado nga may kahilabtanan sa pagkapatay ni Christine Dacera atong isa ka flight attendant mga kaksyon nga napatay sa nagligad nga Enero didto iya sa isa ka hotel sa Manila. Action firing line. Base iya sa 11 kapahina sa Makati Makati Prosecutor's Office nga ginpalayag ni Makati Assistant City Prosecutor Joanne Bolina Santillan. Ang 11 kapahina wala gid sang may bakod nga argumento nga ila sini nga makit-an nga konsadiin madiin nila or mas mapadalman ining 11 tanan ka mga akusado, mga kaksyon. So why gid sang bakod nga makit-an tadi nga ginpresentar nila? In short, ginbasura nila ang ini nga kaso, mga kaksyon. Action firing line. Wala tonta kung ano ang tika nga himuon na naman sa side ni sa pamilya ni Dacera, mga kaksyon, kay kabalo kita ti may mga ara pa ni iya sang mga remedyo nga himuon ang ila sini nga mga abogado. Action firing line. Ang iban nga balita sa national, kaluluoy man ang helicopter sang Philippine Air Force nagatibusok kaina mga kaksyon mga alas 9 ang takda sang aga didto iya sa area sang Bohol, area sang Bohol. Ining helicopter sang Philippine Air Force nga MG520 mga kaksyon, patay ang piloto nga si Captain Arivalo Aurelio Ulano, 32 anyos pa lang baka bata pa Kag tatlo ang mga pilason nga mga kaupdanan niya sini. Action firing line. Dumduman nyo sang Enero nga may Philippine Air Force man nga naghugpaa sa Bukidnon, 7 gito yang patay. So siguro nga ton sini nga Philippine Air Force, it's about time nga magbakal sang bag-o kag durable nga sahi sang helicopter. Hindi na mga second hand nga pinang junk shop na to sa ibanto nga pungsod sa gitaya kapamakal kag ginarituki tadi kag ginabutang ta sa alang-alang ang kabuhi sang aton sini nga mga soldado. Action firing line. Damo kwarta sang Pilipinas dapat tutukan ni kinga kaluluoy man yung mga soldiers naton, Why sila nagkalamatay iya sa giyera? Kalamatay sila bangod sa mga waywaay nga mga ginapamakal sang gobyerno nga mga kagamitan nga ila sini ginausar, mga kaaksyon. Action firing line. Update kita kay COVID-19
Sa Pilipinas karon nagdugang sang 7,203 ang positive today, nagdulong na ni sa 1,013,618 ang cases sa Pilipinas. Ang nakarecover subong kay 925,027. Nagdugang ang nakarecover subong sa 16,916. Ang nagapabilin nga aktibo, nagaamat-amat jutay, 71,675. Kag ang patay, nagdugang kay na 63, 16,916 mga kaksyon. May kinagaamat-amat nubo ang nasambit iyang numero sa COVID-19 cases diri sa Pilipinas, pero ang Okta Research nagpalayag nga kung tani palawigon danay sang duha ka semana ang modified enhanced community quarantine didto sa Metro Manila, partikularmente na sa Bulacan, Rizal, Laguna kag Cavite. Amo ni mga lugar nga grabe gid yo. Suro diri sa Okta Research, kinanglan nga padayunon anay naton ang pagkontrol kay maayo ang resulta sining ginpatigayon nga MECQ sa pila ka semana. Siya kon mag-premature GCQ kita, sigurado nga magtaas na naman ang COVID-19 cases sa nasambit nga mga lugar. Ara pa sa gyapon sa critical capacity ang mga hospitals dito sa Metro Manila. And mismo si DOH Secretary Francisco Duque III, ari pa ni sa gyapon ay piniglik panahog, pabor sa amo nga desisyon. Abi ko gani, why na ni siya, no? Ara man sa gyapon. Aring masubo nga balita kay may duha ka Pinoy mga kaksyon dito sa India sa sinila nga semana ang nagkalamatay bangod sa COVID-19. Madamo-damo tong Pinoy ta sa India, kasubo dito sa India mga kaksyon kay nga ang mga nagkalamatay to sa ila subong tuman kadamo gid do hindi sila kaarapal. Plus pagid nga may bag-o nga variant sa ila dito sa COVID-19, amo ning India nga variant mga kaksyon, gadulolobling patay to sila. Ang ginahimo kon diri sa Pilipinas gina-cremate ang patay sa COVID-19 paagi sa desente nga pag-cremate mga kaksyon kag ilubong or ang ibang ginahaboy sa baybay ang abo sa napatay. Didto sa ila Action El Rey, ginapalinya na lang ang mga lawas nga patay sang tawo kag ginadululungan kasunog. Amo na kapait subong dito sa India, no? Ang patay sa bugos nga kalibutan subong sining COVID-19 nagdangat na sa 3,135,667. Imagine mo na ha. Nagapanguna diri ang US mga kaksyon nga may patay nga 500,000 or 586,611. Kaya nagapangaduhagin man ang India diri or nakapangatlo galing India kay pangadua diri among Brazil nga may 392,204. Pangatlo diring India, 197,894 mga kaksyon. Pangamuyo, antangaton sili po bugos nga kalibutan nga ma-overcome kita sa sining pandemya nga ini kag kabay pa nga malampuasan tagili sa madali nga panahon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ma-breaking news ko danay kay subong nga adlaw mga malain mga balita for Negros Occidental kay ang bag-o nga COVID case sa Pilipinas o kon Negros Occidental subong nga adlaw 269 grabe mo 269 ang kaso subong nga adlaw, 7 diri ang Apur, 23 diring LSI kag 239 ang local case mga kaksyon. Grabe Action firing line. Di na gid mapunggan ini mo tiyan mo nagan disiplina gyapon sa kogalingon ta puwerte gid. Ara sa aton nga pagdisiplina sa kogalingon ang pagkontrol sining COVID-19. Action firing line. Kag sa Bacolod subong adlaw 37, no? 37 diri LSI o kon local case ina tanan-tanan. Puwerte ang Negros Occidental. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:24 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang karon ng patrol. Unahon ko lang kay para maka-update kita sining case kahapon sa sa natabo nga shootout dira sa may Villamonte. Subong nga adlaw may ara sa ginpasakaan na sang kaso. And then ano gibla ang investigation sa aton sini kapolisan
mga kaaksyon angot sini, no? Angot sini kay maghambal kita Shabu. Tuman kadako na ning ang tag 2 ka milyon masubra ya mo. Nga kon ini ang maglapta sa aton diri mga kaaksyon sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Grabe ini iya nga pagbiktima sa aton sini nga mga utod. Action firing line. I understand subong adlaw gin pasakaan kaso mga kaaksyon ining lalaki, no? Ining lalaki sang kaso yang ginatawag nga Republic Act 9165, no? Pagupot sang illegal nga droga plus pagid ang kaso mga kaaksyon nga gin-file nga direct assault kiti according sa report may pagbato mo, no? May pagbato ang aton sini nga ining mga suspitsado. Action firing line. So i-check nato ng spokesperson sa Bacolod City Police Office kung kumusta kumusta ang syudad sa Bacolod subong. Kay kung pamatian naton si Councilor Wilson John Gamboa, ginakabig niya ining hindi na maayo for Bacolod, ining grabe yang patay-patay diri sa aton. Action firing line. Ginhatagan niya ni isang titulo gani nga all-time high mga kaaksyon ining patyanay sa Bacolod. Makabig naton, makonsider naton nga itong shootout timera sang natabo nga pagbato sa mga suspect. And inatawag naton mandate iya sa aton authority ang magpanglagas gidman sa mga durugista. Pero may mga cases kita sa Bacolod diri subong nga ti unsolved sa gihapon like sa natabo temprano pang riding in tandem dira sa Barangay 13. Action firing line. Pero check naton una kumusta ang mga investigations ini. Online sa firing line. Sa aton nga linya we have Lieutenant Abigail Ocon, Lieutenant Liberty Njiaping, spokesperson sa Bacolod City Police Office. Ma'am, good evening. Mayong gabi, Action Brian, mayong gabi man sa tanan nagapamati sa inyong programa. Aha, salamat gid ma'am. Kahapon sang aga nagkalahinabo ining duwa ka kaso diri sa syudad sa Bacolod. And siguro mga sobra naman 24 hours ang nakaligad so far. Unahon naton ma'am ang sa area sang police station number 1. Kumusta ang ila investigations ni ma'am sa pagpatay sang former nga priso and nangin e-bike driver ini siya. We don't know sa iban pa gini background sa iya siniko galingon kun nga gini siya gin riding in tandem ma'am. Action Brian, ang aton nga makapulisan sang Police Station 1, sa pamuno sa ilang Station Commander Police Major Sarona kagainan na aton siya nga nakuhaan sang update sang parte sa kaso kag base sa ilang investigation, may mga nakuha sila nga may mga tinatanaw sila nga mga CCTV footage para nga makabulig abinaw sa pag-identify naton sa posible mga naghimo sila sa iya. Inapatigayon paghihapon nila ang pag-konfirmar kung may kahilagtanan din mo atong nakita nila sa may CCTV footage kato. Kago amuman ang pagpadayon nila nga pakighinon anon sa mga amigo niya abi o sa mga himata sang atong biktima. Anong ma'am ang nakitaan sa CCTV nga amo na ginapadalman nila subong? Ang posible na makabulig man ato tungod nga nakita atong sang watabo, no, may nag-agi or na-capture abi no sa CCTV na may nagkasakay sa motor na 2 ka persona na pwede man makaangot sa panaysayon na ang sa una na pagbuwa sa investigasyon nila nga nagasakay sa motorsiklo ang naghimo sa biktima. Okay. Ma'am, ang victim prior ini sa ginlothang, allegedly may ara siya gani isang may pila sa ulo sa agtang kay ginkastigo ini. Those person nga behind sa pagkastigo siya gin-invite ni for some clarification abi or ini nga tawag naton nga mangin person of interest ini sila ma'am. Ang aton nga station commander kadina ingon ina ang gin pahayag no nga ginatanaw man nila nga posible nga ato ang mga persona nga makabulig man bino or maka-identify
kung sila gidman or kung may nahibaluan sila. Kaya nga napatigayon nila kagina ang ano pa man lang dito identify mismo sa mga tao nga ato tungod nga wala pa man abisang makatugid-gid kung sino atong naghimo sa tusang iya sang nagliligad pa I nga see. sinimana nga nagkastigo sa iya. Ato pagkastigo sa imamo man ang sang barangay record abi siya or pablatter sa police station number 1 kung dito natabuan ang insidente so far? Wala sila naka-mention kagaina kung may record, no? Pero amo gani patunga tungod nga bago pa lang gawa ang insidente, no, mga wala pa gani nagayo ang iyang apila, so pwede pa nila nga checkyer man ato gadi kagaina sang hapon nagpatigayon to sila sang pag-follow up, pero wala pa gid na identify gihapon atong mga persona abi. Kita gani mismo ako mismo pa-aksyon sa tong nagkastigo sa iya kung why man kamo sang kahilabtanan sa paglutang sining biktima pero daw subject kamo subong sa investigation kiti kamong naengkwentro much better gani nga mag come out sila no mag lodge ang ila kaugalingon sa kapulisan to clear sang ila sining kaugalingon kay daw sila gid man ang target subong sa pag-investigate man aside sa iban nga mga motive abi ana. Oo, amo gani manong kung may hindi sila ang may kahilabtanan, pwede gitani no nga makabulig man lang sila kago bilang kaupod man nila kag makabulig sila nga hindi sila mapasibanggan no sa mga natabo. Sa gihapon ang patigayon man sa Police Station 1 ang ilang tulid pag-imbestigar suno man sa mando sang aton city director. I see. Ma'am, na-check ang background giman sang victim na hibalaan ta initially ngayon siya may case before. In fact, naka-serve na siya gani for how many years sa pagpatay sa iyo sining pakaisa man lang ano. So aside sa to ma'am, anong background niya subong aside sa e-bike driver siya may mga iban nga businesses ini siya ginahimo ma'am? Tinatanaw man naton ina ang iban pagid nga posible no kay although wala man siya record bilang isa ka sa mga pati sa drugs no wala man siya na link dira sa area sa Police Station 1 tinatanaw pagid naton kay may natabo abi dira man nga naman nga mga pag-operation. So, base isa man nga niya tanaw nga base kung makahatag siya sa mga informasyon or pwede nga makalink man sa iya nga naging tunaan nga na dumpan siya or give tuyo gid siya nga pasyon. Sige, so much for that. Ma'am, sa ilo tadi ma'am, isahon ta na lang ma'am. I'm sorry. Diri kita ma'am sa police station number 4. Ma'am, I understand today gin pa sa kaana kaso ining suspect nga buhi ano kiting upod to isa patayng babae. Ang case is duha ini no a direct assault and 9165. Paano ano ginang investigation ma'am nga guwa sa police station number 4 kaga nagconduct sining grupo ma'am sa operation ma'am? So no sa aton nga investigar man o pagpamangkot nato no sa may police station 4 kag amo man sa may regional drug enforcement unit nga nagpatigayon sa operation no I mean by bus operation nga gintigayon nila matapos na kung tani no ma-close na nila abi ang ilang transaksyon sang namutikan sa tong suspect na mga pulis atong iya ka transaksyon gani na nagtuyo sila nga magpalagyo tago gintuyo nila nga tiruhon ang aton nga mga operatives kag amo to nga gintunaan nga nagbalos man ang aton nga mga operatiba kag inlagas pa ang salakyan kag ang gintunaan sang pagkapilas kag sang isa ka suspect kag siyang pagkapatay gid sang iya nga kaupod sa salakyan. Ma'am, ano to sila nga personality diri sa Bacolod? How many years na nga gina-monitor sila? Big time or ini sila bala mga bodeguero gid lamang may behind sini pension kong police station number 4 nag-issue sang statement nga nisla ing babae may connection gid man sa ginatawag Divine Gracia group nga ginakabig drug personality man diri sa Negros Occidental. Oo, no, amo man ina ang pagkumpirma man sang aton RDU ang operating unit
tungod nga madugay na ini sila gina monitor, gina surveillance ang ila sila nga mga aktibidades kag may mga previews na sila gani nga mga apprehensions no pasakaan na sang kaso angot man sa illegal nga droga nga pagbaligya abi kag dugang pa sang mga operating unit nga may ginatanaw nila nga may madamo man ini sila para sa iban nga mga transaksyon kag mga negosyo na nagaangot or produkto na sang ilang illegal nga droga. So meaning, ma'am, dugay na gin masa nag-operate diri sa Bacolod lang or the whole Negros? Negros Island? Yes, ang usisa naton sa operating unit nga naga-monitor sa ilang pati sa bilog nga Negros Island, may mga connection sila. Kag madugay na gid sila nga mga himo sining mga illegal nga transaksyon kag mga dagkuan na gid ang ilay nga transaksyon. Hindi sila sang mga ginagmay at mga dagkuan gid ang ilang mga ginakuha. So dinto sila stay diri gid ma'am sa sa Bacolod sa Banago ato o din nga barangay ato? May ari diri sila address kuno sa may diri sa may Banago no kag sa iban man nga bahin sang Bacolod pero ina subject pa man sang verification kag further nga investigation sang aton nga kapulisan nga may mga iban sa sila diri nga mga address sa syudad ng Bacolod. Suliton tala ma'am atong babae nga napatay nakaagi na to priso kag ining lalaki man way ko man nalabot kay na. Yes, so duwa sila no kuno ang pareho ni sila nga may kaso na nga daan nga mga nagliligad nga tinuig pa na nadakpa naman sa amuman nga illegal nga transaksyon. So how come nga nakagwa ini sila ma'am? Gulugagmay lang ato? May mga plea bargaining agreement maklasify pa ning duha nga ini? Buto na gani ang aton nga ginatulit no kay ang aton nga plea bargaining agreement sang mga nagliligat nga wala pa ginag-apply pero ginausisa pa ina diriya sang aton nga kapulisan sa Police Station 4 na ang ari sa Dagyapon sa Sagwa kapisar nga may previews na sila nga mga kaso kag nadakpa na sila. So padayon pa man ang amon sila nga pag-check may court kung ano gid ang natabo sa kaso. Okay, matingala man kita ma'am like for example may nadakpan abi nga taga 0.3 grams gid lang pero kung ikaduha mo na gani nga dakop do kabudlay ka na gid makagwa sa prisuhan. Pero ti kahapon nadakpan to 2.6 million pesos given balikan naton bi si Ma'am Injapi kay kanami sining information no. Action firing line. Okay, kung may madakpan gani nga gulugagmay lang na pwede makagwa kung una mo pala nga dakop, pwede ka agreement mo, no? Pwede ka kagwa, bisan na dakop ka lang na gani nga pila lang ka gramo, inam lang taga 2,000 pesos lang ang bili, amo na bi. So, pag second time around, nga nadakpan ka magyapon, kag bisan gamay ang nadakop sa imo, daw mabudlayan ka na magwa, kiti inang kwan ka na second offense mo na, daw sulit-sulit na bla, na? So, ini 2.6 million pesos, kag na priso na before. Do ka questionable kung paano inis lang gagwa bla ma'am no? Oo, ang mga gani ang ginapadalman man sang aton nga kapulisan nga nakagwa ini sila nga kadako sa mga kantidad nga nakuha sa ila. Ako pa na gani. Padayon pag naton ina nga gina-secure sa aton nga court kay na base kung makakuha kita sang mga information parte sa ilang nga duwa. Sige, ma-check na lang ko status ang lalaki. Ma'am, nakagwa na siya sa hospital or anong sitwasyon niya subong ma'am? As of kagina sang hapon, ato na pakiangutan ang operating units no kag ang ilang pag-updated to ara pa siya sa ospital kag gina-escortan lang sang aton man didto nga mga operatiba. Okay, so pero na-file na sa sang kaso ma'am, ining duha ka kaso. Yes, na-file na naton ang kaso batok sa aton nga suspetsado. Kaya sang hapon na hingagaw naton ina. Direct assault, why not ma'am nga attempted homicide, do mo na abi? Direct assault?
Gina-check ko pa ina action Brian, no? Kaya ang aton kagina nga nakuha nga info sa aton nga operating unit, ang inhingagaw gid nila ang Drugs. ilang ang inquest nila sa illegal drugs niya nga yes. transaction. Karang iba niya nga kaso ikasunod nila tungod nga kay basi kung makagwa lang siya anytime, so Yes. inhingagaw naton nga ma-inquest. Amo gyud man na dapat kay mas importanteng drugs may strong evidence abi 2.6 million pesos. Ma'am, galibog ulot kay ti amo na ang biyahe naton sometimes medyo suspended gani. And according sa report way man di laboratorios Bacolod, way man sa probinsya, din gini kahalin ang amo ni kadlagko kag grabe nga mga kilo-kilo sang droga sa Bacolod. May gamay kitang ideya, ma'am. Sa ato naman yung pag-istorya dira sa may mga operating units, no, na gina-monitor man na ina nila kung nga paano, no, nakasulod, no, ang mga illegal na droga sa apisar gani nga may pandemic kita, gamay ang biyahe, kag medyo stricto ang pagsulod sa mga puerto. Sa subong hindi pa gid nato makonfirmar ina nga mga information kung paano gid nga makasulod kag kung sabihin gid naghalalin. Subject pa gid na sa mga thorough kag further nga validation naton sa mga concerned agencies. Yes, ma'am. Thank you, gid ma'am. Okay, basi nagaduda man kita may ara sa mga elected officials, may mga politicians kita, dalagko nga mga negosyante, or may mga connections inisla sa aton authorities man nga do ka simple lang niya magsulod diri sa aton sa Bacolod nga kabalo kami ang PNP tanan nga mga units ang aton nga otoridad nagahimo sa ideya to avoid sa pagsulod sini ginabantayan sa mga seaports, mga airports, pero makibot lang kita gakadakpan sang PNP naton tag milyones iya. Inatanan na aton nga tipon man lang naton ang aton nga mga information kago padayon naton nila nga imbestigaran ang ina nga mga tanan nga mga aton tanan na tingalahan, no, nga makasulod sila. Siguro sa mag-aabot nga mga inadlaw nga mga lawis pa nga panahon siguro kag balaan din naton, pero mabalaan din siguro ina naton action Brian na hindi makadto ang aton nga pag-imbestigar kung nagabuligay ang mga concerned agencies naton. Sige ma'am. Ma'am, may mga unsolved cases kita sa Bacolod. Ikaw mismo guro saway ka pa nag-spokesperson kabalo ko ini balaan mo gid tanan-tanan. Ma'am, may mga breakdown kita dira basi makahatag ka next day abi sa mga names kay kami diri do na lipat na lang kami sa medyo damo-damo na nagkalatumba diri sa Bacolod nga initanan wala gid mapasakaan sang kaso. Sa subong action Brian, no, wala kita nakakuha sang bag-ong record naton as of this date. Apang ang aton nga weekly naton nga monitoring man sang aton nga mga kaso, especially ang mga unsolved ina follow up ina sang aton nga sang headquarters naton sa aton nga mga police station, no, kag padayon nga gina-remind sila nga mag-o extra effort agud nga bisan matugay na apang ma-solve naton ang mga unsolved pa nga mga nagbili naton nga mga kaso sa mga naliligan ng mga pinunan. Sige mama, last na lagit ma'am, kung divert kita sa gamay nga balita o kon issue balita ining nagpositive nga PNP naton diri ma'am sa COVID-19 as of today, pila na kabilog ma'am, kag kumusta na sila ma'am ang kahimtang nila? As of today, nakuha ang mga results nga ginconduct sang April 25 sang subong lang nga adlaw, no, kago duwa ang natuga nga positive cases ang aton nga DCPO, kago nagudangat na kita karon sa 18 ka mga personnel nga mga may active COVID cases. Ang maayo naman ang ilang mga kahintangan ara sila sa quarantine facility, kago mga mild symptoms lang sila kag maiban gani nga asymptomatic kid, kago nagahawlat lang matapos ining quarantine period nila kago ma-check liwat nagkabay pa nga mag-okay na. May isa kita ka police station di nga daw damo gid sila ma'am so far why man na problema ang ila sining operation ma'am na gindugangan anay for the meantime ang ilang mga mendira station 4. Yes. Wala gid na hamper ang aton nga operation sa aton nga police station 4, no, kay aton sila gin-augment ng mga additional personnel from
CMFC sa headquarters, agod nga padayon kaya po ng serbisyo nga mahatag naton dira sa area sang Police Station 4 kago ebidensya pagani sina nga padayon ang pag-accomplish nila sang aton nga mga anti-criminality effort nga sa gihapon padayon na nila investigasyon kago pagkuha sang aton nga mga accomplishments nga kinahanglan kago example na lang ang aton nga nakuha kagaina nga third most wanted nila kailangan police station na nakuha nila sa by virtue sang warrant of arrest. Pero ma'am, ang mga police stations naton nga may nagpositive abi ang may magpa-blatter da so far why giman dapat kabalakan naga-disinfect kita may mga totally 100% health protocol standards ginagamit ginaton ma'am. Yes, ang Friday nag-disinfect na sila sang police station. Kagaina nag-disinfect naman liwat kago padayon ang pag-maintain sang kalimpyo sang police station amo man ang pag-observe sang safety protocols. Kung may magpo-blatter sa aton police station, inita na nag-apply man gani sa iba no nga kung pwede nga dira lang anay sagwa hindi sila makasulod sa aton nga police station para nga kung ano man ang mga virus kung may ara pa dira hindi na maglapta pa sagwa kag ang mga tawo hindi na makapalapit dito sa sulod. Yes. So gina-cater lang naton sila sagwa kag while nag-observe sang aton nga health protocol. With that, ma'am, Libertine Japi, ma'am, thank you gid sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, ma'am. God bless aton tanan. Madamo man nga salamat, Action Ryan, kag madamo nga salamat sa pagsuporta sa Bacolod City Police Office. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, La 7:46, Action Radio, Philippine Standard Time. Tiyan mo na, no? Ang ginahimo karon sa Bacolod City Police Office. Kamo na lang bala magbinag-binag dira kay kabalo kita ang kapulisan naton gahimo ginisang extra nga effort sa ila sini trabaho, pero ti kon kawatan kabalo ka na gid may pulis mapadakop ka kun nago ka man. Action Firing Line. Tilang tawanta na lang niya. Hulat-hulat na lang ta. Ini mga unsolved cases diri sa Bacolod. Kaway pa nga, kabalo kong iban nga pamilya, duway naging man guro nagalaom, nga matagaan pa sang hustisya ang kamatayon. Bisan di ko na paglawagon. To ko, basing iban na guro sunado, nalang kung sa sino nga mga personality diri pinanumbas Bacolod. Action Firing Line. Ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon, ginadulong gid sa aton sa pagbalik ko karon dugay-dugay mga kaaksyon, check tani bilang sa Comelec, no? Kabalo kami mga patalang nga mga information sa Comelec nga ang Comelec daw mabutang pa sa kwan. Ang Comelec daw ginabasol pa kun nga ang isa lang kagatos ang ginabaton nga mga luyag magparehistro sa isa ka adlaw. Action Firing Line. May nagahambal nga sa nagligad to nga pinanawag kamo da nga magparehistro imbis subo nga nagdululumog desla nang hindi man kamo. Slingko arin man niya mga tao, may health protocol nga ginasunod ang Comelec. Alang nga muna karon nga piliton kag kung magkala disgrasya da karon sa virus. Abi check tanay ko na action deal kay kadadlaw may nagalilinya na damo-damo from Bacolod mga kaaksyon. Action Firing Line. Kagaiban nga mga lita karon gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Salamat sa pag-monitor, Alex Montesa, sir. Thank you, gid. Raman si Red Diamond. Thank you, gid. Si Melanie Francisco. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami DSB. Tamiya ko lang family Francisco. Ay, okay. Mga Francisco family. Alex Montesa, good evening, Sumbray. Ari naman kami. Nag-upod sa imo program. Salamat. Milail Oligo, nag-monitor man. William P. Will, pa-check attendance sa Sumbray. William Carmilutes, ari sa Bahrain, ga-monitor. Salamat. Elmer Buyet Villamor, naga-monitor man. Manong Eddie Laus, naga-monitor subong sa aton nga pagpangalagad.
Milail Oligo, inatamyaw lang Vanessa Mayo, kag Noel Amar halin sa iya. No? Alex Montesa, Go We Zone. Meg tamyaw gabi, ari na ang update mo halong landamig. Salamat. Ami Rivera, arama nagatutok sa aton nga pagpangalagan. Milail Oligo, again, humalumina na tamyaw yaman. Aileen Gravino Nombres sa La Carlota. Thank you. Si Joval Trinidad, Dedeng Alohamiento, wala aramana. Alex Montesa, pagrit lang. Vanessa Mayo, Kellen Jelly, Ashi Wayne Samiliano, kag kudos lang sa tanan nga EFC Trupa. Madamo gid nga salamat. Keep safe and secure. Sige. Maria Ko Araman. Elvin Lingko. Good evening, Sumbray. Aslan ko tani kung when Marisyom niyo nga commercial pantry. Community pantry. Kay nagpa-approve ko Action Bray sa Amon Office for donation. Okay, sige. Chat ka, sir. No? Chat ka para may ideya. Pero ang donation, kung ano mo, everyday gabaton kami natin sa donation. I-check mo lang ko, sir, para maistoryatan na kung din ta pwede kwaon, no? Or pwede idulong din. Elmer Piloriana. Sir Brian, may gabi. Watching, listening from Punta Balyo, Sipalay. Rosalina Arellano Espadero. Ayla Amara. Good PM, Aksumbray. May complaint ako parte sa kay Pico sa Mansilingan. Parte sa Gudanay Manok, kag baboy. Di, mapabulig kami tani. Nakaparecord na kamo sa police station number 7. Sino nga Pico ni namin yaman? I-chat tabi ma'am, mas nami pagid ko makakadto ka di sa station, no? Okay, para katubangay kita, no? Dali kami papilis, ma'am. Kapa-record ka sa barangay, sa pulis, ano nga sitwasyon. Bibing Balasabas, nagamonitor sa Magalion. Carol Montoya Araman, Merly Gonzaga. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami din pirmi sa barangay Alihis, God bless, Sumbray. Christ, Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening, Sumbray. Salamat gid sa imo sini nga pagdayaw sa aton. Thank you gid. Rona Roto, good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko lang gali ang family Roto sa Sitio Paho. Always gid nga monitor. Keep safe. Lilia Taton Araman, God bless. Alunan Suset, good evening. Jeremy Javier Silonga, good evening, Sumbray. Shout out ko si Idot sa Taytay Kabog. Pirmi ka pamati, sign on to sign off. Pirmi gid sa inyo. Salamat. Salamat gid manong Idot, no? Vilos Marvin Pantilguni. Good evening, Action Radio. Shout out ko ga Inusara kong palangga da sa Bacolod, Subong, Freya May Sandoval. Ingat ka always dyan, mahal. Wow, sarap naman pakinggan pag gano'n, no? Jen Oy si Sir. Good evening, Sumbray. Monitor lang Godspeed. Imbong Jocampo sa Maaw. Bilin Salao, dira sa Tangob. Good evening, Nay. Junior Mainit Trihon, naga-monitor man. Michael John Season, naga-monitor man sa Chato Elias Paranaque. Greet lang. Daughter niya si Micaela Isabel Season. Salamat. Si Merly Dolido Magallanes, Alma Agravanti sa Bater, Jocelyn Arisevita Ulak, Suzette Pahi Marhen. Good evening, Sumbray. Monitor kami barangay 30. Please greet lang Elizabeth Gaton and family sa barangay size. Always monitor sila. Keep safe and thank you again. Si Melvin Pinia Fiel, naga-monitor man. Suzette Alunan sa Hong Kong. William Osera Celes, thank you, Gid. Jocelyn Juan Gabales Golima, naga-monitor man, God bless. Jocelyn Liboon again. Si Tania Ramos, thank you, Gid. Jovi Monares. George Gargasiran, good evening, Brian, watching from Barangay of Smile, Singkang Airport. Naga-smile sila. Alex Montesa, Sir Bray Palihog, Tamyaw, Vanessa May, ano basa ko na kayo na? Esther Garcia Perez, Action Bray, evening, gamonitor gid ko sa imo kay action gid agad. Ang dapat aksyonan. God bless. Salamat. Si Michael or Micaela Gilara, nagamonitor man sa Jeddah. Thank you gid sa pagmonitor. Angie Villa sa Muscat Uman, Liza Libuon, Rochelle Torbella, Albanese Miles, nagamonitor man. Maghalong kunong tanan. July, Derla Celestial, Hong Kong, Tixmana. Good evening, Sir Brian. Monitor kami din sa London, UK. Stay safe and God bless.
Janet Oquindo, nagamonitor man sa Cavite, imo, salamat gid. Si Gilay ni si Gaili, Antipulo. Romy Agsam, Ronnie Mananghaya, ahay kaluoy sa mga utod naton dito sa India. Pray for all of us. Halong kita tanan watching from Hofof, Saudi Arabia. Tsakto man ko, Hofof. Jolie Villando Ausan. Good evening, Sumbray. Shout out lang kumari ko pamati gid subong Marisara. Salamat. Dads Abiria. Good evening, Sumbray. Evening habit na ninamon ang maglantaw firing line. Keep safe. Watching from Barangay Sumag. Salamat gid. Alex Montesa, Sir Bry, ipambit ko na lang sa pagpanamyaw pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag pamilya Chungko, Galumpat. Montesa sang Greensville home site. Thank you. Then Suarez Giking, mayang gabi Sir Bry, monitor kami di Cityville, sir. Maski brown out, God bless. Ay brown out da. Thelo Langrio, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagan. Sige. Mime araman naga-monitor si Mime. Salamat gid sa pag-monitor inday Mime. Di na to siya. Nagalumpat abi. Eddie Jones Kalinaw, Bigote Lacuste, Action Bry, shout out ko lang Mayor Bing. Nagbulig na si Albe sa nasunugan siya San Upa. Pilang nabulig ni Albe? Nagbulig si Albe to. Pilang nabulig abi sugirik be kon pila Bigote Lacuste be. Anong inbulig ya? 10 pagkaon o kon cash? In kind or in cash? Daw mo na bla? Mula tulaton ko kibibigote be para may ihambal ta di abe kon pilagid, no? Mayo ba? Dasig man kay former Congressman Albi Benitez ba gwa na daw ng iya sining kwarta sa alkansiya niya. Pilang nabulig ya sini? Abti ka tama. Kung papili sa Bacolod, welcome na welcome gid na. 5K kada pamilya. Ay gali. Grabe ba? Pipila ka pamilya dan to nasunugan to sobra 20. 40 no. Kadto man to sabi sa ano be? Kadto sabi sa may barangay 23 man no kay manasunugan to do pila to ka pamilya. Chiko be karong patrol. Kon pila to. Bawas mag 5K kada pamilya. Dako ba? Purte, galing kita ano naman na kay Benitez ang kwarta man. 65 families 65 families ang natagaan niya. Grabe, sa pagkadama. Di ba? Pero tiyo, damo-damo ba? 65 families, ang syudad sa Bacolod, yung mahatag ginaya kay kuha na iya mo, inang obligasyon niya sang city. Obligasyon sang city ginaya nga magbulig sa mga nasunugan. Pero iniya personal yan dasig man sino ningalan niya siniman si Bigote Lacuste. Bigote Lacuste. Salamat sa information, sir. Deloterio Acosta Gare. Good evening, Sumbray. Galumpataw. Di na tuman. Monitor from La Mesa Dam, Quezon City. Natamyaw ko nanay Nita kag tatay Jesus nga nagamonitor sa Pirmigid sa Mandalagan. Payaw. Damo ko na kilala sa Payaw, mga Gutera family. Si Toto Fernando Gutera. Tommy Samson, good evening, Action Bry. Monitor di si Libran out. Ay, nga Bigote Lacoste mahatag expired nga noodles. Tingala kagid. Sambal ni Rec Guadalupe. Ako ginanamin mo, sir, na tingala. Siyempre, tingala kita na yan kay nga ang kadasig may 5,000 na Sinong silingon mo, Rec Guadalupe, na tingala? Ako? Yes, na tingala gid ko kay nga ang nagpanagtag to lang. 65 families, Tiko ni times mo na sa patag 5,000. Baw, maayad-ayad man ba? Pero no? Inulan din ang chat, no? Basta gani kwan
parte sa politika sa Bacolod ang hambalan. Enjoy ang tao mo. Pangita ko di calculator ko kay tuod ning ginahambal mo Sir Biguti, sir. Oo. Okay, doon di magpati si Rick Guadalupe. Siya tingala, dalipay kagad. O tingala kagad. Oo. Ako na tingala, gig kuya. Kaya nga daw kadamo sila yung tag 5,000 blap nagtaghaw. Gabasa lang ko ni Blas ang chat niya. Di nyo paglaino ng ano. Kaya siyempre, gabasa lang ko. Di matingala, gig kuya. Imagine mo na. Balita na mo, tingala man ko gani. Kita mo na. Nagtingala ko nga nalipay ko. Nalipay ko kay siyempre, imagine mo na nga ng hatag Alex Montesa, Sir Brian, may rason man si Benitez manghatag dito man. Sang community money niya sa mga nasunugan bilang amot mas mayo na lang na sa mga bulayog nga sumulunod. Melvin Solidaris Abdo, watching from Barangay Malingin, Bago City. Good evening, Idol Bry. Salamat. Di na to si Rick Guadalupe man. Natingala. Sinong namin yan? Ako o kon ining si Bigute? Lacoste. Kadagabi na may nagatira gini sa may gabi action Bry, watching from Barangay Singkang Airport. Kalong-kalong, God bless. Mangkuton ta ni Civil Rico Naya. Sir, nanghatag ko no si Benitez to sa may Nipchon. Sir Bill Rico, basi may nasagap ka madabi nga balita. Gerans Barila. Action Bry, brand out diya sa Villa ang hilahaw. Ano naman natabo si Nico? Merly Gonzaga nagamonitor man. Sige. Si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na sa ton sa nga pagpangalagad. Action Firing Line. Gina-endorso tagid sa inyo maka-action. Nagaka-distract ko di kay nga mga kaksyon are si kadagabi gini may nagalabugay di sa aton mo. Si Kwan, si Bigote Lacuste nag-chat dire. Tiga basa man lang kuya sa chat mo, hambalya Action Bry. Si former 3rd District Congressman Albi Benitez nagpanghatag sang tag 5,000 kada pamilya sang nasunugan nga mga tawo sa Barangay Nipchon, Barangay Nipchon, Purok Nipchon, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Action Firing Line. Inaiya chat ni Biguti Lacoste sa aton. Ano ko inang tawag sa gani, ako na iya sugo na sang nakon or may sugo ako rather. Nga basahon ko ni kay chat nila na, di ba? May nag-react di siya daw natingala kagid. Hindi ko way man ko natingala Action Firing Line. Ginbas. si Rick Guadalupe ang bagay tingala kagid. Kung kisa tingala man ko imagine mo na 5,000 sa amo na 5,000 sa pagkadako na naya sa amo ni kantidad. Action Firing Line.
nagasinabtanay na di sila subong, kamo lang na sinabtanay. Ti kon pila to kuno kapuloy-an gintang tagan tag 5,000 to. 65 kapuloy-an. Klarohon ta lang kay may-ari man din naga-chat sa aton nga 25 lang kapuloy-an. Bahala da sila. Basta ang nasunugan to yung tagaan niya tag sa 5,000 ang kada pamilya. Action firing line. Di may nangita man dayon nga isa. So si Mayor Bing yaway pakhatag to. Halin ko buwas. Basi palabawan niya pagina. Action firing line. Basi mo niya nga 5,000 kag piso. At least labaw siya, no? Daw mo na be. Piso. Pero kabalo ko gina-process na nasubong niya. Automatic na ya. Nga may ara na sang batonon nga ayuda or cash mismo ang nasunugan gikan sa Bacolod City Government. Kwarta sang gobyerno. Gina-process inasang Department of Social Services Office or tawag sina Development, DSSD. Kumusta si Madam Pasita Tero? Duway ka i-make out? Action firing line. Yan ang isubong hampang. Kisa si Madam Pasita Tero nagahampang maniplo panago. Man mo halin na pag-pandemya blang nga daw damo kontrobersyal da sa office niya. Action firing line. Arin niyo, bululigan sa Nipchon niyo. Ano pa? Si Benitez kumuot na rin sa bulsa. Yan ang nagpanagtag 5,000. Ang syudad sa Bacolod, i-process nyo na, dasigan nyo na, basi pa buyan-buyanan nyo naman na, imbis makabaton financial assistance, sinasunugan ni nakapatindog na sila sang balay nila, sa paningkamot nila. Action firing line. Karong basaon ko ng iba na, kay dungagan ko na ng mga balita, tagikan kay Action Dale Salazar, nga ginadulong naman sa aton sang D3 Bayo. Batok sa mga Radyo City Hall Report. aring manami man nga balita may koneksyon gyapon sa kulo-politika diyo kuan sa Comelec diri sa Bacolod. Action Dale, good evening. Action Bray, ang task force sa disiplina naghatag sang assurance nga every Mondays to Thursday ang mga siyang schedule sang voters registration dahil sa may Comelec Bacolod. Action Bray swingan kag imo ato hagi-check dira mga nagalinya sa may base center sa may dalan San Juan Action Brian para masiguro nga bisan no nga nagahulat dira sa mga numero nga igahatag sang Comelec personnel. 100 sa kada adlaw Action Bray ma-comply sa gihapon ang minimum health protocol labi na ang social distancing. So kaina since naton kay Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Giling Action Brian iya siniginabanta nga kapin 200 kay nang nagpila kay nasang aga dira sa may dalan San Juan lapit sa police station number 1 Action Brian kag since 100 lamang ang ma-accommodate sa Comelec Bacolod kada adlaw but siningon may arasang 100 ka mga persona Action Brian nga nagpauli or wala nakaparehistro subong nga adlaw. So sunod ka diri nga Sir Julingo, nagapasalamat siya kay nag-augment man ang pwersa sang police station number 1 para ma-maintain ang order Action Brian samtang mayara dira sang linya no kay ang ginalinyahan Action Brian numero manang mo bali Sir Julingo once makakuha ka na sang numero pwede kaya makapungupong ko dito sa may plaza kag kontorno mo na kung napit ka na lang that's the time yang magapanaog ka dito sa may tatapan sa Comelec Bacolod Action Brian. Last 8 sang aga, amo siyang time in sa mga personnel dira sa Comelec Bacolod and that's the time man nga i-release nila ang 100 ka number sa Action Brian para matagal sang priority. So meaning Action Dale, I'm sorry, linya kada last 4 sang aga pero hulton mo magwa ang number last 8 pa. Yes, Action Brian. Okay. Kaya muna siya ang time in dira ka mga mapisan nga mga staff sa Comelec Action Brian. At kay kabalo ka kon sa gobyerno kaga obra, time is gold gina Action Dale mo. Amo na kung last stress kaya ako mag-decide kay alas 3 ka magpila, pwede man. O galing ba siya pag-abot mula 7:45 gutumon ka kag mahalin ka sa linya. Pero kung magpa-late ka man sigurado hindi ka gid ko 100 priority. Action Brian. Amo na bulubantayan nila since subong wala gid sa mga satellite registration, wala pa sa schedule nga special registration. So mo Action Brian, ang sa diri nila ka option is online appointment. Okay. Online appointment kadto sa website sa Comelec Action Brian, tingtaon ra nila ang link no for online appointment. Kag i-apply dira sila kag once ka ma-approve, mai-printal sila nga slip Action Brian nga mayara sang QR code nga sa sining adlaw
amo niyang ila sila nga schedule sa pagparehistro. Pero action Dale, kundi 100 lang. Pila gid ang tao kay na action dito kalaba gid dito lambot sa Plaza Mart how? Oh, Lambot Action Price sa dala ka hotel sa may Uy. dalan na San Juan. Si Bres Abe. Rin niya, no? Ni Sir Gilingo nga more or less mga 200 Action Brian. Uy. Kay sunod sila nga pagpangusisa, mayara sa nga taga Silay City nga mga botante, masaylo sa Bacolod. Okay. Ang iya sining pulo pamangkot na Sir Gilingo, nag-board sila Action Brian dala sa may barangay Bata. Ati nga anga si Jolingo sagi kay investigar sa nagalinya dai how may way man na siya puder mag-investigar sina. Doon pulo pamangkot Action Brian. Ay, bay imo da sila amo nang balko blakina bay ida sila kun din sila gusto kay may ara ta demokrasya gani action Dale. Aging karo yung Action Brian, task force discipline niya, guwa niya sa politika or sa voters registration. Nami man gani kay tuto sila at least na mga tao ni matapna tama ni kay ibandam kay way gid observe Yes, Action Brian. So, ang ila sinay tinutuyo is ang health protocol Action Brian nga ma-comply lang samtang nagapila sila sa may dalan na San Juan. Ano ang tingog ni Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Gilingo? Puno, nagbisita kita sa Kumilekta. Ang 8 o'clock ng lamo, ang tao, tapos nangatag ang kumilik sang 100 ka number, ang mga wala number, nagkamatamat man puli, tapos may mga kapulisan man tangan augment dito, ang Station 1, kag ang ibang pulis, so far daw orderly ang kagina nga sa Kumilik. So, adlaw, sir, malabay ka mo dira sa Comelec? Yes, of course, task force siya, adlaw ma-check kita na, may katuwang kita na ang PNP, harada, hindi na yan untat na ang pag-monitor ta sa tao, kasi ang protocol ta mo aton nga concern. Para nga matapnata ang paglapta sa virus at paglatod sa mga kauturan. Kaya na, sir, pangapila ginabanta niyo, sir, kaya di ba 100 lang ang limit? Hindi makikita mo. Ano ko, estimate ko mga sobra malatag 200. Makita nila, laba naman ang linya na mo, mga muna laba naman mo. Mga 250 to 40 laba na. Nakapangusisa ka mo to, sir, kung di sila halin, sir? Oo, may ara kami ito nga nagapungko, no? Naging pamangkot namon, nga kung diin sila halin, mga 15 sila kabilog. Ang sabat nila, taga Silay sila. Matransfer sila kung doon sa Bacolod registration. Din namon din kamugestar sa Bacolod ang sabat nila sa Bata. May isa man to ka senior citizen taga Victorias. Action Brian, si Sir Gilingo, no, Action Officer sang Task Force Disiplina. Kubas nga daw, i-expect naman... Action Dale, do kita ko to damo nag-green to kay ina mo, no, sa area to. Kay Sir Jolingo, sir, basi mapadala ano man din nag-green boss sa tubang sang provincial or regional hospital kay dira nagadinumugay man nagalinya Sir Jolingo, sir? Yes, Action Brian. Ang mga nagahulat man nga magpakonsulta dira sa may Corazon Occidental Montediba Memorial Regional Hospital, Action Brian. So, sa ibang pang balitagikan sa Bacolod City Hall, health protocol sa gihapon ng Simbray, kay subong nga bulan sa Abril, may mga kabaranggayan diri nga nagpangkakas sang basketball ring sa mga kapurukan ng Simbrayan para mapaiway ano yung paghampang-hampang sa mga kabataan man dira o mga mahilig sa basketball action Brian since nagapabilis sa gihapon ang threat sa COVID-19. So according to kay Sir Gilingo, ang mga gintang mention ng mga barangay nga may ginapang kakas temporarily nga mga basketball ring sa bahin sang Handumanan, Mansidingan, Takuling, Stefania, Barangay 16, Barangay 30, Banago, kag iban pa action Brian. Iya diri gaging klaro kag point out man sa mga young people dira or sa mga mahilig og basketball nga under MGCQ nga mga provision bawal sa gihapon ang ini nga mga sports action Brian unless kung may pahanungkot dira ka national IATF. Pero ang balik sa Gilingo may mga reports lang nga nabaton nga once nga makakas na gani isang barangay nga may araman sang grupo nga task force disiplina ang ring action Brian gina-convert naman ko bilang volleyball court. Gina-convert naman ang volleyball court kaya mo ang mga Pinoy duga pang itagid sa pamagi action Brian para hampang-hampang makapulotabalhas sa COVID-19 pandemic. O galing violations sa Japan action Brian nga makabig kining mga contact sports kay nagabinunggo anay
nagsanay dila sang bulan, nagatatikyan ang Action Brian, kag ang balhas bala, Yes. nga nagatalalaga sa Action Brian, kay basig sa infected dira, pag possibly, matransmit niyang virus sa isa ka persona. Sa mga squatters area ng Actiondale. Yes, Action Brian. Alihog lang ko nila sulod man sa mga subdivisions kay dira sulo sekreto lang porte nga binasketball Actiondale. Aminado si Sergeant Action Brian nga mayara sa mga lugar diri nga nagapanago. Tago ba lang pagampang sang basketball no under MGCQ nga violation. So according siya, ang barangay nga mayroon sang kaugal nga task force disiplina since sila may nagpang-install sa basketball ring. So sila man Action Brian ang temporaryo nga nagpangkakasasini nga mga tinion. Balikan natin ang tingog ni Sir Julingo. Nagabulig man sila, nagtukod naman sila sa ilang task force city, nanangaka sila sa mga ring, mga basketball ring. Oo. Sa mga different barangays. Alam mo na ang ilang latest. Ang Kaksanay ring, sir, di nga area, sir, ang nakatuan na, sir. Mansilingan, gaga sa Takuling, Mansilingan, Takuling. So, para sa mga Estepaniaga, pangakas man mga halos, mga barangay captain, sila ang gintas na magpalos ang ilang mga basketball ring, kahit sila man ang nagtakod mo. Oo. Ang barangay mismo, official sila ang palos. Oo. Temporary. Oo. May ibang pang area, sir. Handumanan, Estepania, Barangay 30, Barangay 16. May mga mga banago. Kakuan din pangakas nila mga ring. Amo na ang first nila nga yung meetingan na mabulig nila. Kasi may basketball mo. Kasi ang gadiring, kinabawal ang mga gadiring, kinabantayan sa mga barangay. Action Bray, nabatian ni Wato ang tingog ni Serge Ringo sang Task Force Disiplina. Ato pagid sa bagsakan no sa Libertad basi mabisitahan mato ni Sir Jolingo to naga pinasan ka mga utanon blang nga nagaululuba, why face mask, iba nagabungguanay man Actiondale mo. Action Bray, mayroon na siyang gintukod man nga Task Force Disiplina sa merkado. O basi naka-out na bala? Sige. Kami gintukod ba nga Task Force Disiplina sa mga merkado Action Bray nga magsaway man. It's either vendor ka man nila or market goer. Itaan ta lang lusot okay naman na. Yes, Action Brian. Sa dunang pangabalita gikan sa Bacolod City Hall, kanya-kanya nga post Action Bray ang pila ka mga kapitan diri sa Bacolod City sa ila sining nga litrato nga nakabattle sang first dose sang COVID-19 vaccine nga Sinovac no. Sila sining nga tagsa-tagsa ka social media accounts. Gilapig tamo si Ma'am Tero Action Bray. Yes din siya. Nakapabakuna na siya first dose. Wow, guro ga pa-relax sa anay. Basi ginamo na tayo pangyasin ng kaugalingan. Si Ma'am Tero, basi ka mo na siya. Good evening din si mo, ma'am. Ay, ma'am. Ganyan gabi na, ma'am. Magaling daw. Lagi siya kadugasat. Di ko isa kinanglan taman si Madam Tero, kaangay sining sunog nga ini. May gusto mo na, kabalo ka ng sunugan to, hindi sila tanan makabalo da sa information through inaabalang hambal-hambal lang. Ibang ipamati man na radyo, kundi ma-inform ta sila Action Day. Yes, Action Bray. Kay mera tao yung napabalo pero iban wala. Yes. Kagang ang istorya sa duway gid tadi nga pabalo nga may ayuda tadi ano nga tabo tadi pero kung makapa-interview diri aside from on air, biyara pati Facebook page naton sa Action Radio nga kita diri updated kita sarang nga kalanabo gid kundi ang tao makabasa gid Action Day. Yes, Action Brian. Hindi talaga nga tao may social media account. Yes, exactly na. Makatigulangan sa radyo sila sa gihapon nga nag-rely Action Bray sa mga impormasyon diri sa mga syudad sa Bacolod. Sila mention ta na si Ma'am Tero isa sa mga department head nga nabakunahan sang first dose sang bakuna Action Brian. Araman si Sir Montoyo, Executive Assistant sa Montoyo Action Brian nabakunahan naman. Si City Councilor Ana Marie Palermo, pila ka mga kapitan sang Singkang Airport, si Cap Distrito, si Cap Palma sang Punta Taytay, si Cap Ruben James Miranda sang Barangay 35, araman si Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag, kag iban Action Brian. So ako dili kay Vice Mayor Sid Pamilyaran, qualified naman sila nga mabakunahan Action Brian since ang iban nga LGU, nag-vaccinate naman sa mga punong barangay, kag part diri ang iban A2 or senior citizen, kag iban A3 o kon may comorbidity Action Brian. Si Vice LC, ginpamang ko tato kung wali ang schedule, wala pa Action Brian, nagawala pa siya sang clearance sa iya sining doktora. Aling tingog ni Vice Mayor LC Familyaran. When direct na post nila sa wall nila, allowed naman na sila by consider na sila frontliners. So hindi na sila bangod senior citizen or... Hindi, frontliners na sila. Ibang LGUs kuwan na.
roll out na sa mga kapitan. Yes, frontliners sila mo. Sa city councilor si Vice, sino lang na-vaccinate? Baka mo na ba si Ann Palermo, si Councilor Simple, and ko iban, no? Kasi makonsulta ko na sila sa doktor nila. Oo. Kasi Especially those na may comorbidities. ikaw yung Vice? Na-vaccinate ka na Vice? Wala pa, clearance doktor ko. Okay. Dito man ko senior citizen eh. Action Bray, si Vice Mayor Alcida Familiar, hindi pag senior citizen si Vice Alcida, Action Bray. Kuha na ya, bakod ng immune system sila kay kadadlaw, gadyag na to ya sa panaad. Oho. Kakani sa energetic, iba na kay Vice mo. Yes, Action Brian, no? So na-mention na, ang litrato ng Action Brian, ni Kong Albi. Ano? Ang litrato na bala, nga nagatubangay, ang isa ka na kongresista, kag duwa ka, incumbent ka kongresista Action Bray. Yes. Si Kong Paduano, si Kong Gasataya, kag si former Congressman Benitez. Ang balde rin ni Kong Greg, natabuan lang. Natabuan lang nga nag-create sila dito sa area sa eskulahan kung sa diin temporarily temporary shelter para sa mga nabiktima sa sunod Action Brian. Okay, kabalo kita ini nga mga politiko Action Dale. Once nga may amosin isa lang ning common denominator sa utok nila, mabulig sa mga tao, tinagtinabuay to sila. Mga netizens, kabalo naman kita yan. Katapos ang komentar Action Brian nga may masaylo. Away pa wala pa man. Way pa ta kabalo gani ko ng padalaganan yan ni Sir Benitez Action Dale mo. Way ta kabalo ba si makonsihalan siya sa Bacolod? Kaya dira gid sa enkwentro da dako diriti si Vice Mayor Elcid Familiaran. Although nga ang capacity sa iyang kaugalingon magpapili bisan ano nga posisyon kadako gid, pero may delikadisa man nga tao, pero kon politika man lang pwede gid siya kapapili anytime diri sa Bacolod kiti nagparehistro naman gani mo. Action Brian, kag kaduka visible sa social media nga may mga barangay na siya nga ginapadulungan. Gani. May mga merkado nga ginabisitahan. Aga man nag-ulo istorya sa mga pumuloy sa Bacolod. Kagamon to areya may nagatublang hambal ko yung naga-chat sa aton di nga nang hatag siya hindi niya akon information. Ginabasa ko lang di sa naga-chat diri sa aton live. Nanghatag 5 mil kada pamilya didto sa nasunugan. Yes, Action Brian. May nag-relay man sa ato sa sinang information. Pero ang mo sa DSSD, may mga validation, but Action Brian kinanglan mga requirements para makakuha kadalasang 10K para sa mga natupok ang panimalay Action Brian. Okay, 10K na iya ang totally damage, no? 10K? Yes, Action Brian. 5 ang partially kag those 3 dira ang border o share Action Brian. Ay, sito kay na to yaw may bagman siguro nga dala kay paboto pinanggabot niya lang tag 5 mil kay pinanagtag kada pamilya. Wow. Why na lista-lista? So sa nag-chat sa why na lista-lista? Di siyempre personal niya na listahon niya pa na, pero kung kwarta sa gobyerno, i-audit ni Action Dale mo. I-liquidate Action Brian kumbaga. Liquidate na mo may ara kita kuha iya nga plakadlaw basi mga tubang na si Ma'am Tiro kundi na pagtarungon pag plastar Action Dale. Yes, Action Brian. So marati makita man natin sa post ni Kapitan Rosina Distrito nga nagaulan sang bulig kag ayuda ining mga nabiktima sang sunog Action Brian sa Barangay Singkang Airport. Yes, Mga pinagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Hall dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang. Sige, nati kuha na, parti iya sang Comelec dira, kung may nagaparehistro, i-rehistro nyo lang na. As long as qualify sila, or qualified rather, batunon tagina sila ya. Kaya yan na sang tao gusto, kung diin sila gusto magbuto. Action Firing Line. May mga requirements na ginangapangita dira, nga amo na yung gin-mention ko na sang ligad sa inyo nga dapat inang 5 months before sang eleksyon, kung botante ka, diri ka na, and dapat dugay ka naman di gatiner, tapos kung mapapili kaya 1 year before sang eleksyon. Amo man naka-simple dira, dala ka valid ID mo dira. Ti kung naga-board ka diri nga feeling mo, diri ka na gapangabuhi is Bacolod, kag diri kay mabuto,
imo na ya. Action firing line. Hindi na naton ma-question. Ang Comelec lang na ma-question sila da kung kwalipikado sila o kung hindi, mga ka-action. Ti hindi sila kwalipikado, sorry. Action firing line. Ti trabaho na yung isang task force disiplina nga pang disiplinahon inang nagalilinyada kay nga gasululubragin man tuod mo. Hindi na ta magdugang pa sa problema ni COVID-19. Congratulations sa task force nga disiplina nga naga-impose gid sa ila sini nga mandato gikan sa Bacolod local government unit nga pangdisiplina sa sini nga mga tawo nga ini. Action firing line. Ang nami pagid sa Comelec kundi tapos sa sila first 100. Ang next sina panagtagin nyo na lang na daan number para buwas sa aga may 100 na daan nga magahulat na hindi na ayawan pa kalinyabla. Action firing line. Ganun kayo guro magkinamog. Anyways, tila na da trabaho Bayan ta na da sila basta ang aton lang naman diri observe lang sa health protocol. Action firing line. Ang naga-question sa Comelec nga sa nagligad kuno nagapangita kamo sang maparehistro ibig subong nagdumog na ginapulupog nganyo at least tonight na intindihan nyo na nga hindi sila nag-aakomodar sang damo-damo kay health protocol gani. Hindi na ta sagi batiko sa Comelec Action firing line. Sige, last 8:25 sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Ginendorso taman sa inyo ang live Ian Borden, Action firing line. Pagbalik ta karon try naton malambot ang Sineco nga daw ga piyok-piyok ang Sineco kag daw dako gid ang area subong sa Bacolod kag area sang Sineco brown out subong nga gabi kag iban pa nga mabalita nga tumaplastar dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Joe Abuana nagamonitor sa Sumag, Robert V. Tan, 5K ti wala gid tada. Why gid kay why man ko gani di. Si Rek Guadalupe ariho si Baribar gapabatsyag man sa pakanyuman opinion niya. Di si Baribar how? Noel Obania. May gabi Action Brian monitor lang kami sa Limbo Bago City kami ni Siloy ata kag Toto Noroy kag kami ni Buknoy sang Limbo. Bia Jonathan, sakto na bagsakan pertido fiesta tao dito kada agasos. Kita mo lang na. Rick Guadalupe, yes, Action Brian, pariyo sa imo na tingala gid ko kay damo na sunog sa Bacolod pero bag-o lang ko kabati nga nang hatag siya. Okay. Thank you gid Sir Rick sa imo sining justification. Kibot man ko. Oo galing kiti amo na nagahilapit ganing election. Kabalo na ta sina sang intensyon. Hilda Catalogo Vicente, Action Bright palihog tamyaw sa utod ko si Helen Vicente Subiron dira sa Hacienda Palencia, La Carlota City. Kay gapamati gid siya sa imo gabi. Salamat gid ba. Mat-touch man ta ba. Thank you gid. Milben Solidaris Abdo, Regional Hospital Katalaka manada. BCT, ang mga patakaran nila, katalaka na. Anong buisit, guro na? Tilo lang griyo, nga daw diragid sila nagatutok, nga ang regional hospital, nagaginutok lang kon aga. Liyog sir, kadto buwas aga, hindi nga dira lang kamo nagabantay. Nakita mo na. Christian Rua, nagamonitor man. Melvin Solidaris Abdo, halos Bacolod nun, Action Bray, gusto naman nila ang change nga mabag-o mayor sa Bacolod kay nga ang ospital, ang kinahanglanon sang tawo 2022 na. Let the people decide. Matilawan man ang Bacolod nun or matilawan ang Bacolod nun sa priska nga mga opisyal. Siya Bacolod non opisyalis nga bag-uhan dapat hindi kawatan maalam kay utok sa pagpalakat sang transparency nga panggobyerno sa Bacolod maayong gabi. Romel JP maayong gabi Action Bray sa imo matahom nga programa Action Firing Line. Monitor
lang sa gihapon from Singapore. Keep safe always and God bless. Salamat. Hilda Catalogo Vicente, nagamonitor sa Manila. Keep safe always and God bless. Vilrico Naya, sir, wala ko ideya, sir, kay galibod ko adlaw, sir. Okay, sige, no problem. Na muno-muno malang to akon kay may nag-chat. Salamat gid sa Vilrico ha sa pagmonitor. Anong ginalibod mo, sir man? Ida guro kabalo ka na gid ko na ginalibod mo pa sugiri man ko dibi ba si makakaon ta sina. Robert Bitan, kung taga Bacolod ako, hulat magtawhay kag magparehistro. Willy man ko painit da dira na patawhayon anay. Mirari Riluta, good evening Sombray, monitor lang kami handumanan, salamat. Shane Peralta, good evening Sombray, always kami gapamati program mo kada gabi, kabanbanan, himamaylan, more power action radyo Bacolod, God bless. Salamat. Dejen Jonah, labugay naman sila Sombray. Na-justify na to Utay Benedicto, wala health protocols. Sa downtown, wala na task force disiplina. At toto sila yan sa may Meleko ga disiplina na, ga-imbestigar pa. Rochelle Evangelista, monitor lang ko di gali Dawes, Barangay 14. Rochelle Evangelista, okay, sige. Wala daw siya kabalo ga panghatag 5,000. Sige Nines Places, good evening, Sumbray. Greet ko lang family Gudaka sa La Castillana. Thanks and God bless watching from KSA. Bigote Lacoste, ari di siya kagina, ma'am. Kung ari ka di sa barangay 23, nakita mo gid siya tani. Okay. Jimmy George Villalubos, good evening, idol. Hey, watching from Takuling. Salamat. Dali de la Torre Lopez, good evening, Sumbray. Gamat-amat pugis ang pulahan. Ang kolor guro isang bayo nila, pero ang tawo ambot may kukbalaw. Merly Gonzaga, may ara siya kind heart action bray. Correct na. Kaya nang hatag siya tag 5,000 mo. G-Rans Barela, action bray, brand out dia, Villa ang hilahaw. Ano naman tabo sineko? Amo ning ginakamong subong sa publiko. Dudamo gid brand out. Verly Conaya, may gabi action bray, watching from Barangay Singkang Airport. Salamat. Okay, sige. Balikan tadi abis dalom. Si Maria Rivera Morayama, good evening Sombray. Catherine Morado, good evening DJ, kamusta? Okay, salamat. Okay lang thank you gida. Ten Suarez Giking, siga na ang suga Sombray. Ara na kuno. Hinadlok ka ng siniko batian yaka. Bow, imagine mo na. Banog siga na gito gura. Gino Benitez or Benitez, mayang gabi Sombrayan, tamyaw ko lang pamilya ko sa Carolan, Kabankalan. Okay. Renz John Artas, Aksobray watching from Japan. Joe Abuanan, please greet Nanay Ludi Abuanan, Barangay Sumag. Okay. Bigote Lacoste kay Kong Albi Action agad. Do parihas man kay sa Action Radio agad. Ginahambing dayon na Action Radio. Thank you, Gidra, sa inyo. Sige. Tema, relax ko, anay, ha? Balikan ta ka madugay-dugay, dala ka mo pakishare lang sa program ta, ha? Thank you. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na nai, sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio, kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sining nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, las 8:39. Action Firing Line. Ginaendor
Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Manamyaw kita gamay sa aton sini nga mga kauturan. Good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami OPR kag Similiano family sa barangay Manghanoy. Salamat, gid. Good evening, Exxon Brian. Niya punta. Gid kami absent pamati sa imo. Bao salamat, gid ra sa inyo. Good evening kay Riza Dimo kag kay Nono Miravalles. Good evening, Exxon Brian. Liyog lang ko tamyaw sa barangay Kodkod si Albert Morden, si Nisa kag duha ko kaapo RR kag Lyra halin kay Narcisa de los Santos sa Handumanan, Bacolod City. Salamat gid. Arya. Action na good evening, Action Bray. Pabor ako maging mayor ang Dalaganan, Islantaman, Color ang Bacolod. Kay puro na lang krimen. Si Benitez laban sa daog Jake niya sang Mansilingan. O, kita mo na. Way pa kaumpisa pero may nagdaog na. Salamat Jake ha. Bray, may sindikato gid sa Kwanguro, recycle ka nadakpan nga droga, ka nadakpan ka kinilo nga drugs. Then gina safekeeping kay dapat after ma-present as evidence dapat pakita ina sa publiko. Oh, ginasunog na nila. Action Bray, monitor lang kami sa program mo. Yolanda Pasamante. Salamat gid. Good evening, Action Bray. Nag-monitor kami diri sa barangay Nagasila Carlota. Si Mercy kag Boy Salmoren, Esther kag Carlos de los Santos. Thank you gid. Evening, Action Bray. Nag-monitor ko diri barangay Batuan, San Enrique Roy de los Santos. Salamat. Good evening, pasalamat gid kami kay Father Insoy sang Abad kag mga nahatag para sa community pantry ang nagapasalamat taga Takuling. Wow, sige. Balikan kong iban karon mga kaksyon. Action Firing Line. Karonan ko na lang si Action Jan Gross Action Night Patrol kay may isa pa kong like kabalita man direction dyan na sa Night Patrol i-update na. Kay kabalo ka kung vaccine ang paghahambalan si Governor Jose Lacson, Eugenio C. Lacson, ang magapabaksin man sining paabuton nga Biyernes na, no? Upod dyan diri nga mapavaksin mga kaksyon, amo ang tatlo ka mga alkalde sang Negros Occidental nga mga senior citizen. Amo mga alkalde nga Sanday Mayor Manuel Escalante sang Manapla. Nadi Arceo sang Hinigaran kag Ernesto Istrao sang Hinubaan mga kaksyon. May araman sa iban mga alkalde nga mga senior citizen pero way pagin naka-indikar sa provincial government kung gusto nila, no? Si Gov Lacson Sinovac ang iya sining prefer nga vaccine, no? May mga board members man kag pila ka mga department heads mga kaksyon sa Kapitolyo Provincial nga magapabakuna. Ang ila naman niya AstraZeneca. Action Firing Line. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer hindi pa kwalipikado, no, sa vaccination. Tingin na hulat man willing man siya magpa-vaccine mga kaksyon. Action Firing Line. In case nga may ara pagin sobra, ang ibang department heads will be also qualified as substitutes, no? Ang aton nga inog bakuna, no, together with Governor Bong Lacson, amo ang mga officials naton nga senior citizens man, no? So the mayors nga nag-commit na, no, willingness, voluntariness to have themselves inoculated on Friday. Si Mayor Manuel Escalante, si Mayor Nadi Arceo, kag si Mayor Estrao, no? Tatlo sila ka qualified, no? Si Mayor of Candoni, si Mayor Borromeo, why pa kami kuha sa iyang indication or iyang consent nga mapavaccine siya together with Gov. But ini sila nga si Gov kagining aton nga mga mayors nga ginambal ko, ang ila preferred nga vaccine Sinovac, no? May ara man kita 10 doses of AstraZeneca nga available, and we will be inoculating aton board members, no? Sino ni sila nag-indicate nga willing na sila for AstraZeneca is board members. Firing Line. Amo na makaksyon ang porusyon sa palayag ni Attorney Rayfrando Diaz II, ang Provincial Administrator. Friday, ano? Dito ni patigayunon sa Teresita Halandone Provincial
hospital sa syudad sang Silay. Action firing line. Mga alas 11 ang takna sang aga. Preparado na to, no? So may mana amat-amat sa mga public officials na ton nga nagapabakuna mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Las 8:45 na sa aton sini nga pagpangalagad, mga commercial ko for a while. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabilang sa kay Elmer Estuche sa Vista Alegre. Annalyn Oribe Araman, si Milo Hoyatin Amit, Action Brian Brown out di sa bata, lawig na, monitor gig kami da sa imo program. Ay na anong tabo sa Sineco man. Noel Omania, may gabi Action Brian, monitor lang kami di, limbo kami. Wewe, Buknoy, kag si Loy, Toto Nuroy, Omania. Sige. Dejan Jonah, kalawig gid sang Brown out, Action Bri sa lugar naton, mayo kay full moon. Ang mga tao ara sa gwa tanan kuno. Makuha ni ginot dan. Cyril Lama. Monitor ko di barangay Laa, Kawayan. Kira Jilly, may gabi Action Bri kag Mr. Reboy Villasor of CMO Sectorial, also family ko sa barangay Pandanon, DSB. Kag sa tanan nga mga members sang EFC. Action Radio, halin kay Virgil Pinda, nagamonitor sa Celine Homes. Shout out lang, Bison family sa may Calatrava, San Carlos, Pamati. Ni sila subong sa programa mo. Salamat, kag keep safe, Action Bri, and God bless you always. Salamat. Sean Lusukon or Lukson, salamat sa serbisyo Action Radio. Almorato Elmer sa barangay Dos La Carlo, taga monitor. Si Reynand Moranaga sa Japan. Si Milo Hoyatin Amit, Action Bri, Brown out di sa bata. Gani man, no? Bigote Lacoste, kay Kong Albi Action agad. Do parehas man sa Action Radio agad. Nabasa ko na kayo na. Pinky Honto Pilye, good evening Action Bri, watching live, always Pilye family sa barangay Tangob. God bless. Rother Kirk Lorenzo Olmido, watching always kag monitor Action Bri from Escalante City, Olmido family. Okay. Sige. Mapa-huay-huay ko na rin, ha? Las 8:48. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupot si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso man naton sa inyo maka-aksyon ng MyTC. Ang Mayang gabi lang nag-monitor sa aton nga pagpangalagad Purok 1, Barangay Minuyan, Murcia. Sila ni Josie Lasanas, Lera Lasanas, J. Lloyd Lasanas, April Joy Hori, Macmac Montino Irene Pimentel, kag si Alan Pimentel nag-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad. Thank you gid, no? Si Sir Dennis Richard Tiboroma nag-monitor man. May nagapamangkot man yan. Balnya po, hindi man kami makaparehistro sa Bacolod halin sa Don Salvador Benedicto. Pwede gina. Duda mo gusto magsailos Bacolod. Madula, ang ginakaroon da taong inyo mga banwa kag syudad. Abin nyo lang, ha. Okay. Good evening, Action Bri. Pwede kag Great Gracia kag Hopia sang Himawayan City nag-monitor. Halin kay Lilu. Thank you gid sa pag-monitor, ano? Dok interesante gid is Bacolod sa mga politika. No kadamo gid ang nalingaw. May nalingaw nga may nagaugtas man kay base magkalaula gid. May gabi lang sa kay Charita Kabilite sa may barangay Kanlandog, Banwasang Murcia. Thank you gid si Kelly Jelly Araman. Si Paul Kenneth Rojo sang Talisay nag-monitor man. Pinky Hunto Pilia, salamat gid. Isa lang niyo, may ara ko ginapaksyon subong nga gabi. Ginapaksyonan si Rogelio Tingting, kundiin ka man subong mahimo magpauli ka na. Ginapangita kasang bata kag pirmi siya gahimi. Kung sino man makabati, nakakilala sa kay Rogelio Tingting, palihog lang pahibalo sa contact number nga 0910 o 0912-020367.
Si Salvi Joy di Vinagracia ang nagapangita si mo. Imo asawa. Bati ko reaksyon Elmar na munuhan na isang asawa mo. May bata sila daw 7 pala ng kabulan. Namunuhan ng sa asawa daw saway lumakat way na pumuli. Magpalawig ta sang huna-huna ta kayang bata gindala di kahapon kaluluoy gid. May nagatas way kun ano. Pero kay iyalan to sang side sang asawa basi ano pagid problema nila. Pero kung ano gyud problema nyo Rogelio noy, puli ato na imo asawa noy. Bata kag ang imo asawa duha gid importante. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton sa IT expert tonight. Ginopdan man kita sa pagpangalaga ng Action On Defensor. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa mamanggapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila